Larawan mo neng, nagbigay pa sa'kin. Ay, gising at magbangon sa pagkagupiling, sa pagkakatulog na lubhang mahimbing. Buksan ang bintana at ako'y dungawin ng magdamdam mo ang tunay kong Mayong gabi, Banwa. Mayong gabi, mga kabumbo. Welcome sa palatuntunan. Bumbo Harana kag iban pa. Pizza 21 kita sa bulan sa Nobyembre, tuig 2021. Magalingaw kita sa inyo sa pagdulong sa mga matahom nga mga ambahanon. Pangharana, para gid sa aton tanan, sa inyo dira nga nagahilay-hilay, sa inyo dira nga nagapanyapon na, kag sa inyo dira nga wala pa nakapanyapon kay nagadigamo pa lang. Kita ang magalingaw sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 sa gabi. Dili sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Opo sige po sa inyo anchorman, sa inyo manuglingaw sa kanginan, ini si Bumbo Daniel Lecciones. Na magalingaw sa inyo tubtob sa takna nga alas 9 sa gabi. Sa sining palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Kag sa inyo nga mga request, pwede nyo mapadala diri ang inyong mga request sa pagi sa comment section. Ipadala ninyo ang mensahe sa comment section sa Facebook Live sa nga Bumbo Radio Bacolod. Kag subong man sa YouTube channel. Kay makita ka mabatian magita Banwa sa YouTube channel sa nga Bumbo Radio Bacolod. Di okay na kamuda present na ang aton nga mga kaberks, aton nga mga classmates, aton nga mga kabumbo. Okay na kamudira, masugod na kita sa aton nga paglingaw sa inyo sa siniyang kagabihon. Ari na ang pangimbukada nga lalantunon, no? Aton nga opening song, opening song. Why kita mautod sa Facebook? Daw nakita ko daw may nag-interrupt. May interruption. Daw ay man okay lang. Sige, nagbalik. Daw na siya nga ma-interrupt. Pero Banwa, once gani nga daw ma-interrupt siya kag madula sa Facebook Live, kadto ka mo dayon sa YouTube channel. Kay mayo sa YouTube channel, way nagautod. Hindi pareho kaimon ang YouTube channel sa Facebook Live, sa Facebook. Ang Facebook jutay mo lang nga kidan nga kung magkanta ka diri nga daw amo-amo gid sa original artist. Ginautod nila dayon. Amo na nga wala na kong kakanta kay daw kan pa daw mas original pa sa nagkanta mo. Ginautod nila. Hindi, joke lang. Anyway, ano natin nga pang imbukada nga lalantunon nga dulot sa inyo ang ambahanon nga may tigulo. Inday ng buhay ko.
Hinday ng buhay ko. No, ang amo ni ang aton nga opening song sa aton nga palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. This time mga kabyanan, magbasa na kita sa pila ka mga greetings nga ara sa Facebook Live karon balik karon dugay-dugay. Chikaron ko man ang sa YouTube channel. No, kay may mga listeners makita ka mga viewers nga ginpili nila nga sa YouTube sila maglantaw kay pwede nila nga ikuan bala, pwede nila nga padakuon, no? Pwede nila nga padakuon ang video nga ma-full screen, no? Pwede nila ma-full screen. This time, na siling ni Chinchin Revilla Bingno, siya, good evening Bumbudan, happy Sunday. Request ko bakya ni Neneng. Okay, bakya ni Neneng, dugay-dugay, aran na kay daw tama-tama gid. Junjun Blackjack Alpas Jr. Sinya maayong gabi Bumbudan, ginatamyaw ko galing ako nubya nga si Susmita May Kebiti sang sitio Bukalan, Barangay RSB, Calota City. Kag ma-request ko tani sang amanon nga tamasak. God bless. Okay, from Junjun Blackjack Alpas Jr. Maayong gabi Bumbudan, monitor lang kami Nolan Banhaw, Rodolfo Escoltor, Elbern Ruho, Ronald Isteba, Romnick Hamelo, Joey Sutabinto, Boss Ray De Leon. Request lang kami kuring ni Nining. Ang nag-request si Manjo B. Arniho. Good evening Bumbudan, nari naman ko diya. Nagapamati si mo kada udto kag kada gabi. Pwede ko request ang matod mo, usahay kag dandansoy. Pakyaw mo man ba? Tatlo kita request para sa family ko nga ara sa Kabangkalan watching live from Bago City. Ang nag-request Leandro Marcos del Valle Tagoro. Okay. Ari pagid, good evening Bumbudan, kag sa tanan nga taga Palamati, patamiyaw lang ko Bumbudan, pamilya Tahan from Pontevedra, kapinagid akon papa nga si Rex Tahan, nga nagapamatigid kag kanday mama Merlinda Gianga, kag tita Vanji Escara. Okay, from Rixilin Tahan. Good evening Bumbudan, ginatamyaw ko lang akon lola nga si Lola Ilis Tupas, sa Barangay Kambao Ginigaran, nga pirmi gid pamati sa Bumbo Radio Bacolod, kag pa-request na lang dayon liog Bumbudan sang kuring ni Nining. From Thiris and Rafael. Good evening Bumbudan, pwede ko ka-request ang mabugnaw ang talon. Mabugnaw ang talon, Bumbukim, palihog ko na sa mabugnaw ang talon. Kaya why ko di mabugnaw ang talon? No? Palihog ko na mabugnaw ang talon. From Eleuterio Malakad. Okay, sige. Ang sa aton nga YouTube channel, may ari di pila di. May ari di tanawon tabi. No? Tanawon sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. May ariman mga pagpanamyaw diri, no? May nag-view man sa aton sa YouTube channel si Jane Marie Tirol Dizon. Mayang gabi Bombo Daniel, mati lang kami diri sa Canlaon City. Liug lang tukar sang kuring ni Neneng. Salamat gid. Welcome. Okay, you're welcome. Ray Tignero, high definition resolution Bumbudan. Wow, timayo Good to have alternative social media apps to enjoy your show. Salamat gid Ray Tignero, no? Daw na-appreciate mo gid ang sa YouTube channel. Daw kay pwede mo na full screen. Kung may TV, kung sa TV pag hindi mo lang taon, dako pag kitama. Pati buho sa akong guya kitaon. Nag-HD siya, no? Pero hindi siya ADHD HD lang. Okay. 21 minutos banwa nakaligad sa tagnang Las City. Balikan ko karon dugay-dugay ang pila pa ka mga talamyawon daw kag ang request. Diri kita nay sa request nga ano ganito ang request, no? May request to ginang bakya ni Nining iya sa ulihing tubo. Yari na. Okay, bakya ni Nining. Akong matumduman, hindi ko matunggan ka, subok sang dughan sa
Mahanos po nimo nga gindangtan. Ini nahitabo isa ka kinaandan. Nagpaalam si Neneng sa iya ginikanan. Dito sa Saudi siya may pag-aobrahan. Ginbuka ang alkansiya nga sinutan. Bagya Neneng hindi mo pagkalimtan. Mayapok ang disyerto ba tuhon ang dalan. Bagya Neneng bagya sa Pilipinas. Bagay sa patalyong na imo sayang. May eroplano sa asul na langit. Dira nagasakay si Neneng nga taga-bukid. Hungod nga kinbilin ang iya na pakya. Sa iloy kag amay nga nagapalangga. Mainit ang hangin sa duta sa langis. Iban ang lingwahe kag hindi man in English. Kapisan ni Neneng may baylo nga dolares. Para ang mga manghut makakaong makailis. Bagya Neneng among pag-aalungan. Kay ikaw nangayaw sa duta sa ibay. Maghalong nagtirat sa ibang nga tao. Mayara na tigrisa nawang sang karniro. Mainit man desyato may manug nga gutom. Pilipinas si Neneng daw bulat nga matahom. Ang dungog ni Neneng ila naging ampon. Gintama saan sa mga walay balagyaon. Wala sa manapat kay wala sa hostesya. Para sa domestic helper na Pilipina. Wala ang passport kat bit-bit ang maleta. Galakad sa dalan hindi na makilalaan. Bagya Neneng hindi ko pagkalimtan. Mayapok ang disyerto ba tuhon ang dalan. Bagya Neneng bagya sa Pilipinas. Bagay sa patadyong na imo sayang. Pila pa ka Neneng ang bakya-ayaan. Pila pa ka Neneng ang pagkahimuslan. Bakya ni Neneng masyado kasubo nga ambahanon ini mga kabyanan nagalaragway sang masubo kag masyado kasakit nga sinapitan ni Neneng sa luwas ang pungsod samtang nagatrabaho didto. Daw nga nagapuli diri sa iya nga pamilya nga wala na sa insaktong paminsaron sa iya nga insaktong paminsaron. 27 minutos banwa ang nakaligad sa tagnang alas 7 diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuharana kag iban pa. Sinulod lang ang mga mensahe diri sa YouTube channel. No? Ari man sila sa YouTube channel, oh. Na-discoveryhan nilang YouTube channel. Jai Disikan. Good evening Mumudan, patamyo sila nanay Merna, kag tatay Dunyo, kag sa pamilya Hisita, sa Valladolid. Ari pagid, hi, good evening po, Mumudan, pa-shoutout sa mga Tonic family, Di Maala family, pa-request Dandansoy.
Okay, sige karon dugay-dugay. Casey Hisuna, daw naglain ni mo itsura diri siling mo 94 years old ka na pero kung diri lang taon ka kung pero kung lang taon ka daw 25 anyos ka pa lang. Tuod yan. Casey Hisuna. Hindi pala mag-joke na pala Casey Hisuna. Kalibog ulo ni Casey Hisuna siya. Sili mo 94 years old ka na. Pero kung lang taon ka diri sa screen, daw 25 man lang. Daw nagkadlaw ko ba? Highlanda sa kay Casey Hisuna. Titanawan nyo lang kung ano yung sura. Sa 94. Actually, hindi na gani 94, 124. Mayong gabi from Lacaluta City. Arlene Sulatra, ang nagapanamyaw. Nestor Baquiano. Good evening, Bumbudan. Patamyaw liyo kay Mrs. Sonia Baquiano sa Rait. Gapa tuyo-tuyo gid siya sang pamati sa imo programa. Request siya kuring ni Nining. Okay. Jundel Season. Good evening, Bumbudan. Tamyaw ko lang si Wilby Magbanwas sang Lacaluta City. Request ko lang kuring ni Nining. Bow, grabe damo sang fans ang si kuring ni Nining ba? Pero wait takibalo kung ano ngalan sang kuring ni Nining, no? Dapat may balaan tani kung sino da maka-research, sabi ma-premiuhan ta. Kung sino gid ang ngalan sang kuring ni Nining. Hi, Bumbudan, mayong gabi. Gali, mag-greet ko sa si Barrio Gimaras, sa Gladys Sapian Galon, kag Lorna, Maria, Magan family, sa Mabini Pulupandan, kag ginagreet ko man si Ditay Herbacio, sa Palaka Norte, Pulupandan, Negros Occidental. From Saira Macariola. Okay, this time mga kabyanan, dugangan pa nato ng paglingaw sa inyo, pagi sa pagdulong sa mga matahong nga mga ambanon. Ang ining ikapabati ko subong sa inyo, kada Domingo hindi gini zero. Damo gini nag-request. Amot ano ang birtud may ara ang kuring ni Nining nga ginapangita gini sa kanginan ang kuring ni Nining. Bisan ako gani, bisan ara ko sa balay, guisa ga kanta pa sa kuring ni Nining mo. Ga kanta pa ko sa kuring ni Nining. Ano pa tungkol sa sining ambanon ni nga kuring ni Nining? Nagsagod ako to sang kuring sa balay. Ginaamat-amat ko padamo ang mga kuring dito sa balay. Subong tanan nga kulor sa kuring na ginatipon ko na. Anyway, ari na ang inyong request. Kuring ni Nining. Malangga ni Nining ang iyang kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring kalipay ni Nining. Happy sila sa bidingin. Sa kaadlaw nga Sabado, naglapat ang kuring, nagkadto sa disco, nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring, tungod lamang sa kay akin. Wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring. Wala sing kalipay, kung wala si Nining. Abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di Sara, pindi almasinin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana, damot-damot tawo, pasyar sa may plaza. Dito man si Nining, kay masi
nan amo malang to ang kasaysayan sang kuring ni Nining. No, kag sa ulihi amo ni ang ang ambal ni Virilio Pirot story nga may happy ending. Kung sa mga istorya pa, di live happily ever after. 32 minutos na nakiligad sa tag ng alas 7. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan, Bumbo Harana kag Iwan pa. Okay, ang mabugnaw ang talon, ara na da Bumbo Kim. O sige, abi, may request ka gina, mabugnaw ang talon, pamatian nato na, be? Mabugnawang talong oras kahapunan, ang silak sa adlaw daw dili kita ang dahon sang kahoy kun huyok-huyok ginabilang kulang sa mukay ko. Tumangla sa langit, damdaman ay ako. Yaring nagkahigit, orason ko. Kung wala ka lang ikay sa akong magdisgusto, ikaw mangin akon, ako mangin mo. Matahuman gali ang dalay na hinig, may pinakukulat na matawing-wilig. Ako ang nagsulat, pinpadala ko diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, nasa imo pwede. Lupad ka na papiro na sulot sa subi. Dito ka humupa sa kay hinday kati. Pangkuton ka gani, maano ka diri. Direksyon sang gugma, direksyon sang gugma, atong pinkarin. Ako ang naglangkat ng ko'y pangkutanong. Unang akong sulat, di mo nga napatong. Dugay na nga adlaw, inhulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa akin. Ako ang naglangkat ng ko'y pangkutanong. Kung lang akong sulat, di mo nga napatong. Dugay na nga adlaw, inhulog sa puso. Wala sing notisya, wala sing notisya, umabot sa ako. Pabugnaw ang talon, tikita nyo na banwa, no? Na katahom sang ambanon, mabugnaw ang talon. No, makita nyo pa to ang mga lyrics, no? Sa ambanon nga mabugnaw ang talon. Kag ini nga mga ambanon ni Virilio Pirot, kalabanan ni mga ambanon sang Kapaslawan. Sang Kapaslawan. Okay, this time mga kabanan, balikan natin ang
mga talamyawon sa sininga gabi. Good evening bumudan, palihog greet sa nanay ko nga si Teresita Perdigueros kay birthday niya sa mabot nga December 1. Okay. Halin sa kay Rixie Pierre. Kag Aripagid. Good evening, viewing from Hinigaran, Jose Monjuan. Good evening bumudan, pa-request ko ring dinining. Okay na, play na naton. Remedios Kagalawan. Good evening bumudan, request naman kami ni Tatay Kap William Flores, Nanay Nilia Flores. Present naman gali. No? Banako Sando Ginsataw, Nanay Lita, Tatay Bilar, Ginsataw nung Cesar Hasildo Tio Ruming, Salinas Tamaris Carbos. From course, Ginsataw. Okay. Bumbudan, please greet man si Tita Missing, Gapamati Pirmi sa imo programa kada Domingo. Request niya, Lawiswis Kawayan, from Arlene Sulatra. Okay, sige. Ang request gali ni Course Ginsataw sa Zone 3, Barangay Zone 3 Pulupandan, Babe, ni Cesar Barita. Kag subuman, Francis Sinaon, may gabi bumudan, liw ko tamiyo kay Nanay Evangeline Inday Dako, Chay Maget, La Chica, tanan sa Alihis, Bacolod City, subuman kay Benito Galvez, ang Giwanon, Nueva Valencia, Guimaras. Francisco Sinaon. Shoutout tagli kay Muenen Saison nga nagapamati sa California, USA from Edrayan de la Banda. Okay, sige. Ano to gani ang request? Ang request kay Gina, no? Ay may request pa ganito Gina Dandansoy, no? Daw na una pa ito ginang Dandansoy kag request nga Babe. No, siguro unahon ko anay ang ambanon nga banwa nga Dandansoy. No, unahon ko ang Dandansoy kay daw kagiina pa digin na request mga kabyanan ang ambanon nga Dandansoy. Daw kag subong man ang ambanon nga Babe, no? This time mga kabyanan, Dandansoy. Ako sa payaw, ugali kung ikaw hilawon. Ang payaw, di mo lang tantawon. Dandansoy kung imo apaso, bisan magparo ugali kung ikaw uhawon sa dalan magbubun-bubun. Ako sa payaw
Okay, Dandan Soy, nagdulong si oras 42 minutos sa kiligan sa tagnang alas 7. Tanong ko di ba sa isa pag hindi ka mga idugang mga talamyawon. Bumbudan, good evening, liog ko tamyaw. Sa kay Sir Joji Linaugo, sa barangay Takuling, kapamatigid subong from Leo Seralbo. Okay, din pagid. Ari pagid mo, bumbudan kapamatigid mo nga programa sa Bumburan na pwede mo mag-reach si Ilina La Paloma, Gargansa, sa paraad kag si Boy Paloma sa 11th Road, Hermelinda Homes, kag mga team Bambo, Bermi, Edwin, napugot kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag sino pagid ni? Kag si Iron Herotse, greet ko lang da si Kas Asapatos, kag si Skylark sa may Bangga Arca sa Mansilingan. Okay, sige. Kag subong man, si Nuno Liansing sa may Bangga Pilditi, kag si July sa may Bangga Pilditi man, sa Barangay Mansilingan, kag si Ninoy X44, kapamatigid sa subong sarana, kag subong man si Guapa Jaira Baluyo sa Raimundo Hermelinda Homes, may Guapa pa, kag si Nifmer Talabahan sa Maaw. Request ko, it's hard to forget. Okay, sige. It's hard to forget, karon dugay-dugay. Ari pagid. Bumbudan, good PM, hidlaw kami uli ka Antique. Pamati mga pari si Palay, Dangkalan, Bukana, Kabangkalan. Halin sa kay Father Rimbert Rivera. Ang request niya ni mauli ako sa Antique. Karon dugay-dugay. Bumbudan, lihog tamyaw kay Hasmin Malunis. Anag panamyaw, Tatay Kali Malunis. Okay? Ayos na kita? Ayos na. Pero hindi pa ayos kay may mga importante pa kita nga mga panumdum. Magabalik kita pagkaligad ginamang sini. Standby! Bombo Radio Bacolod. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa.
pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga